Topping out ceremony sang ungka flyover, ka-groundbreaking sang Iloilo Sunset Boulevard, ginpatigayod. Ginpangunahan na Mayor Jelle Treñas kag Senator Franklin Drilon, kaupod ang Iloilo City Councilors, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., Pavia Mayor Luigi Goriseta, 2nd District Congressman Mike Goriseta, kag DPWH Regional Director Tiburcio Canlas, ang topping out ceremony sang ungka flyover. Ang ini nga proyekto ang nagaangot sang distrito sang Haro kag sang Banwa sang Pavia sa bulig ni Senator Franklin Drilon. Sunod kay Mayor Jelle Treñas, ginalauman nga makahatag sang solusyon ang flyover sa problema sa trapiko. Ang bridge niya lang is about 400 plus meters. Pero kung idugang mo pa ang duha ka approaches, mga 700 meters tanan. So that means kung 700 meters, dugangan mo na lang 300, isa na ka kilometro. Malaba ning flyover, I think one of the longest in the country. No, palakpakan naton Senator Drilon, no? Ginalauman nga mapadasig man ang pagbiyahe pakato sa Iloilo Airport bangod sang flyover. Sa piyak nga bahin, ginpatigayon naman ang groundbreaking para sa konstruksyon sang Iloilo River North Bank Road o kun ang Iloilo Sunset Boulevard. Ang 1.4 billion pesos nga project sa pagpanikasog ni Senator Franklin Drilon ang magadala sang dugang nga pag-uswag sa syudad bangod sa ginalauman nga pagaganhagan sang trapiko sa Molo area. Ang ini nga dalan pagid diri ang aton Sunset Boulevard makonect ini sang Mandurriao kag Arevalo. And lipay gid ako kay ini isa ni ka kinanlan tagid kay ang traffic diri halin sa Molo pakadto sa Arevalo shadow gid ka heavy especially during rush hours, no? Kadako ni sa mabulig sang isa ka 4-lane nga bag-o nga dalan diri sa aton. Pasalig ni Mayor Treñas, pagkatabdan sa mga puno sang kahoy ang dalan sang Iloilo Sunset Boulevard para maging atraksyon sa ulihi. Ang pagtukod sang alternatibo nga dalan halin sa Mandurriao pakato sa Arevalo ang kabahin sang Wheels Initiative sang alkalde. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Isa ka Ilonggo ang kabahin sa reality show nga MasterChef UK. Mga manamit nga Filipino kag Ilonggo cuisine, pasalig sini nga ibida sa programa. Ginpabugal sang 34 anyos nga si Mark Ferrasol nga mangin kabahin sang MasterChef UK, isa ka reality TV show para sa mga amateur nga cook sa United Kingdom. Si Mark ang isa ka Ilonggo kag ginbunag sa Lopez Haina Street malapit sa Old Railway sa CPU. Isa siya ka CPA kag nagatrabaho bilang auditor sa UK. I am proud and excited to represent the Philippines, most especially my hometown, Iloilo City. I was born and raised in the old railway station in Lopez Haina Street, Haro. I went primary school to Central Philippine University, same institution where I got my degree in accounting. For my secondary school, I went to Iloilo National High School, so I'm really proud to represent Iloilo City. I'm proud to call myself Ilonggo. Para kay Mark, kung mahatagan sang kahigayunan, luyag sini nga ipasundayag ang mga manamit nga pagkaon sang mga Ilonggo. Hopefully in this show, I would be given a chance, an opportunity. It depends on the rounds and the challenges to showcase Filipino food, most especially Ilonggo cuisine. You know, the Lapaz Batchoy, Pancit Molo, Bibingka sa Haro, Otap, and many other things. Sa karon, nagapangayo sang suporta si Mark Ferrasol sa mga Ilonggo nga lantawon ang mga episodes sang MasterChef UK kag i-follow ang iya mga social media accounts para sa updates sang show. Excited man si Mark bangod mangin kabahin ang iya mga recipe sa ginaubra karon nga Ilonggo cookbook sa diin ipasundayag ang mga Ilonggo dishes kaupod ang mga Ilonggo chefs. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.